Sa number 8, nakumpiska nga mga open pipe sa Murcia PNP ginpalapakan sa pison. Ginpalapakan sa pison ang 155 tanan ka mga open pipe ukon magahod nga tambutso sa motorsiklo sa banwa sa Murcia kahapon sang aga. Suno kay Police Captain Marca Joel Reclamado, hepe sa Murcia PNP, nga ang mga tambutso na kumpiskar sa sulod sa 3 ka bulan nga operations ng kapulisan batok diri. Dugang pa niya, ang mga ginkumpiskar nga mga tambutso ang hindi lamang iya sa mga Murciahanon nga nagamotor, kundi gikan ini sa tanan nga nagalabay sa banwa nga ang tambutso sa motorsiklo ang tuman kagahod kag perwisyo sa pumuluyo. Nagpanumdum si Reklamado sa mga motorcycle owners nga kung mahimo, hindi na pag-ilisan ang tambutso sa magahod kag sa baylo, ang normal na lang nga tambutso ang gamiton. Ginpangunahan ni Mayor Jerry Rojas ang paglasak sa pison o kung pagpalasak sa pison sa mga tambutso sa atubang sang munisipyo. Hindi ini ang hauna nga tion nga may amo sini nga aktibidad sa banwa.